morning, everyone. So today's topic is all about guidelines in attending your online classes. Ano bala ang mga etiquette nga dapat naton obserbaran kung kita naga-attend sang aton mga online class? Stay tuned. Number 1, be on time. Dapat 10 to 15 minutes ready ka na. Nasa atubang ka na sa imo cellphone o kung sa imo laptop. Dapat nakakonect ka na sa inyo wifi kag nagagana gid ang imo mobile data. Pariho man na bala sa imo pagpalangga sa iya, himuon mo siya imo nga priority. Number 2, be prepared. Panghita sang lamisa nga wala nagaling-gilinggi kung butangan nimo sa imo laptop kag cellphone. Kag dapat may ara ka papel kag lapis sa imo tupad para in case maghambal ang imo maestra o kon maestro nga isulat niya ni amo na yung aton homework or amo na yung aton assignment, naka-ready na ang imo ballpen kag papel. Pariho na bala, ready ka dapat anytime nga bayaan niya ka. Number 3, i-check ang imo gadget o kung koneksyon kung nagagana. Hindi tungod nga naka-wifi or mobile data, okay na. Daw pariho man na bala palangga sang inyo online class ang inyo relasyon. Hindi tungod nga sweet kag concern siya simo, layuyag na siya. Ay abaw! Number 4, be attentive. Mga palangga, pamati mayad kung nagahambal si ma'am o kung naga-lecture si ma'am kag si sir. And of course, mamati man kamo kung nagahambal ang inyong mga classmate, inabala nga naga-recite o kung naga-participate, kag kung wala inughambal, i-mute ang imo nga microphone. Ikaw na lang adjust, pariho man na sa inyong relasyon, intindihan na lang siya. Importante, palangga, iyak ka. Gamita ang raise hand icon kung gusto nimo mag-participate sa inyo nga klase. Kag approve icon naman kung ikaw naga-agree sang ginhambal sang imo nga maestra o kon maestro during sang inyo lecture. And number 5, be safe. Hindi pagpanghatag ang imo nga password kay imo lang gid na iya. Paghigugma mo lang ay panghatag, okay? Per mga personal ninyo nga information, hindi pagpanghatag online. Ikaw lang na dapat kamaan. So again, amo na ang mga dapat tandaan kung ikaw nag-attend sang inyo o kon aton nga online class. Kung may gusto ka pa ipamangkot kay ma'am nyo, so comment lang sa comment section below.